Sa aton nga linya si re-elected Councilor Al Victor Espino. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod Section Brian Morden. May aga Action Brian and of course sa tanan naton nga tagpalamati labi ni sa imo nga mga suki at taga Bacolod maayong aga sa imo. Salamat gid sir sa time. Sir, lapit na gid kamo magpungko. I mean, ikaw re-elected ikaw, pero ang bagong administration on June 30 sa kaudtuhon mapungko na gid formal. But I'm sure today may mga plans na kamo sining 800 million Coliseum nga project under Leonardo administration. Pagpungko sir sang Albi Benitez administration, ano mga plans nyo diri sir? Well, Action Brian, we have to contend with the questions. Ang pamangkot nga kung bala ang inibala nga infrastruktura, nagakabagay, nagakaigo sa mga ginapanawagan kami na kinahanglan sa atong pumuluyo dito sa syudad ng Bacolod. Okay. Labi na gid nga sa tion sang pandemya, and let me remind you, we're still in the middle of the pandemic. Ano ang pulos ang sining edifisyo o sining infrastruktura nga proyekto kung ini matapos, no? So these are the questions that we have to contend with. Yes. So ginpakamaayo ni Mayor-elect Albi Benitez nga sa pagpungko niya sa June 30, the official start of the Benitez administration, June 30 sa ugto or 12 noon. Ginatagan na ini naton sang pagtamod, no? Ano bala ang aton obligasyon sa kontraktor, ano bala ang obligasyon naton sa lending institution, in this case the Development Bank of the Philippines. So ang aton nga ginobra, nagpatigayon kami sa isa ka hinon-anon or isa ka meeting kaupod sa aton nga transition chairman. Wala sa iban nga si Congressman Greg Sataya, Councilor-elect Tadi Saison, Councilor-elect Pausi, Councilor-elect Vladimir Gonzales, and we are exploring the possibility of repurposing the project. No? Not just the loan, but the entire project. You have to understand the Action, Brian, that may ara kita sang contractual obligation. A contractual obligation para sa ibalo sa atong mga tagpalamati is an contractual obligations encompasses all administrations. No? During its time, nagpaagi ini sa insaktuman nga pagbidding, nag-agi ini sang scrutiny sa sanggunian panglungsod na taga sang otoridad si Mayor Bing Dinardia nga maglagda o magpirma sang sining nga kontrata. So this is binding to the city regardless of who sits as mayor. So si Mayor Albi ginapangitaan naton sang paagi, no, nga kung sa diin ang isa naton nga pwede mahimo kung pwede naton ma-downgrade ang project, no, instead of an 800 million peso project, basi pwede man lang naton manegosyar ang kontraktor nga mapanubo ini for the purpose also of the same nga may ara kita Coliseum, but ang bilin nga kwarta or bilin nga pundo paagi sa isa kapag loan o paghulam sa bangko, in this case BDP, mahatag naton or ma-repurpose naton sa other purposes. So we are on that process as well. Okay. So meaning during that time nga ikaw sang administration ni Leonardia, pagintindi na ito, isa man ka sa nag-approve sining project, sir. Correct mo lang kung sala ako. Pero during that time, sir, medyo may questionable man sa mind mo the project sa kantidad niya, sir? Action Brian, if I was present during the time, the project was the encumbrance or ang paglagda sa sining nga kontrata was before my time. Ay, okay, sorry. From 2019 elections, but 2016 atong na term, no? Okay. So I was not part of the contract. If you remember, Action Brian, ang ako niya ngagin tindugan kanang ako ngagin pakigbato sa sanggunian panglungsod, nag-author ako sa isa ka ordinansa nga ginpasar sa sanggunian panglungsod. Napapatukod kung tani kita sa atong pinakaunang hospital sa syudad ng Bacolod, apang wala ini natigayon sa sining administrasyon. I was not part of sa pagbihon, kapag package, kapag pirma, kandahatag otoridad, kanirding bahin sa sining proyekto. I was not a part of it. So pag ang mention mo to kay nang repurposing nga ginatawag not only for the kantidad kundi dala na din sir ang pag restructuring man or restructuring or tanan-tanan ubuson gini niyo sir ilang tawon yun That is correct. Restructuring would probably be a better term. You have to understand Action Brian nga kung nasugda na and suno sa Development Bank of the Philippines may ara na sila 20% nga na-disburse or na-release sa aton nga kontraktor. Ang aton sini nga paglantaw nga if nasugdan ang ini nga proyekto, kung hasta sa diin na naglambot ang 20% nga na-release sa ila sang
sang bangko, dapat nato ni i-determine or usisaon kung di na ni asta kay kung nasugda na ini. Kung untaton naton ang ini nga construction, the taxpayer or the city of Bacolod would still be liable to the project nga nasugdan na. Bayran ta man ni gyapon sa bangko. So we will be disenfranchising our taxpayers and the city of Bacolod kung hindi naton pagpanugutan nga matapos ang ini nga proyekto kung nasugdan na siya. So we are on the verge of determining that. Ginakalipay ko man nga i-report sa imong nga programa nga ako nga gin-designate ni Congressman Greg Gasataya bilang chairman sa transition team, kaupod kay Councilor-elect Cady Saison, naglibot na kami sa mga department head. Kag-amo na gin istorya, na ginun-ano na kita sa mga department heads, labi na gid ang aton nga Office of the Budget Officer, Office of the City Treasurer, and Office of the City Accountant to determine the fiscal situation of Bacolod City. We are expecting, we are soliciting the cooperation of these department heads. Kag naghambal man sila, nagsaad sila, pag abot sang natalanang adlaw, Mayo 30, makahatag sila sang report, no? Nga kung sa di ng ining report will determine where we stand sa aton nga fiscal situation of the city. Sila pang aton nga pwede makolektar, sila pang aton expected income, sila pang aton mga obligasyon, sila pang wala naton na pagwa. Tupod na dira ang aton nga nahulam o na access sa Development Bank of the Philippines, sila nang disburse naton sa sini nga fund source. So, rest assured nga ang Benitez administration sa idalom ni Mayor Albi-elect and of course Congressman Greg Gasataya and the rest of your councilors nagatrabaho para sa pagpatuman sa aton nga mga promesa nga ginsaad sang tion sang kampanya. Ang pinaka-the best nga namatian kasi mo subong kay inabalang ang project before padayonon ta lang ni iya. I-check lang nato ang iya sining sitwasyon. Kay kabalo ka sir, kabalo ka naman may mga rakita ya sa mga bagong administration once gani nga napierde tong nagligad nga nagpaumpisa pabayaan na lang total di man naton project ano. So hindi kita na di amoy sa Bacolod ya amo nang pinakamayo na sir ano. Actually Action Bayan no, if I may no. You have to understand that this is the Benitez administration. Yes. Wala pa katilaw ang siyudad sa Bacolod sang paagi sang pamalakad ni Mayor-elect Albi Benitez. We are setting the bar. We are setting the bar so high nga ang aton nga ginapanawagan nga pagbag-o, hindi lang ni pagbag-o sa mga politiko nga nagapungko sa mga opisina nga gilihir sa aton pumuluyo. Ang pagbag-o nga aton ginapanawagan bahin ini sa aton nga lokal nga pagpalakas ng lokal naton nga panggobyerno, wala bahid sang politiko, hindi lang wala sang kolor, wala na subong sang pula, wala na subong sang puti. Ang serbisyo ni Mayor Albi para sa tanan nga Bacolod nun. Yes. Sir, ari lang lastly klaruhon ko lang, ano gini siya bala Coliseum o auditorium? Bago lang gid ang patrol na munto ang hambal to auditorium gali ini, di Coliseum. So ang diferensya sina tuman kadako sir ano. Exactly. The terminologies will affect the effect also. No? When you say Coliseum, dokadako. Well, actually, kung lang tawag mo, what I understand from the Development Bank of the Philippines, ang ilang ginhambal nga 800 million pesos ini with a seating capacity of 10,000 people. Yes. So I would not surmise that this is not just an auditorium but indeed a coliseum. Yes. But ang pamangkot sa tiyon sang pandemya, ano ang pulos ang isa ka coliseum? I don't think that will benefit the majority of our people in Bacolod. Ang ako niyang binalantaw sini kung paano naton ang aton ginalantaw, we can probably downgrade or downgrade is a negative word. Maybe we can repurpose ang ining na Coliseum to the need of the times. So, sigihon naton ina, pwede naton ma-change or change my variant, change kita sa kadakuon, sang sining na Coliseum. But we have to get the conformity. No? We are a administration of rules and laws. So, ang ini nga contractual obligation nga nakita natin sa syudad, aton ini pagatuman, but we will try to negotiate for better terms for the city. Sige. With that, sir, salamat sa mga serbisyo. We expect more from you kag sa bago nga administration to inform the public via Action Radio Bacolod. Sir, salamat halong kag God bless aton tinan. Good morning. Salamat sa Action Bayan and sa liwat. Salamat sa tanan nga naghatag sang liwat ng pagsalig kay Al Espino nga naghatag sang bagong mandato sa sini nga piniliay. Ang nagapati ako nga ang aton nga serbisyo hindi lang para sa nagbuto sa aton kundi para sa tanan man. Salamat, may aga and more power sa imo Action Bayan and Action Bayan. Yes, sir. Thank you, sir. Action Hotline.